Una, ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa propensya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 11:19. Sa liwat mayang aga Bacolod, mayang aga Negros Occidental, ang aton sining mga kaaksyon. Tagpalamati sa tabok sang kadagatan. Isla sang Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome na diri sa inyo palatuntunan balita banat bulig sa ugto. Sabado nga edisyon petsa 23 sa gihapon nagapabilin sa bulan sang Enero sa tuig 2021. Ang inyo palatuntunan liwat nga baga pangalagad opdan kita sa kato sining nga baga patrol unit reporters in action. Assign na karon fielded na sa tagsa nila sa mga areas of assignment. Dala ang aton nga mga correspondent sa pagdulong sa ila sini nga mga aksyon balita. Opda kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elway Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad temporaryo. Magapungko sa trono sa inyo regular anchorman Action Rex Peregrino Kantong, maimportante lang okasyon nga gintambungan
Talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Hasta kita alaw na 15 sa aton sininga pagpangalagad. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon. Although nga hindi gid naton malikawan kung kaisa ang pagtuhaw kag paglabay-labay sang galom sa aton sinikalangitan. LPA gihapon. Pero sila sa pag-asa hindi na gid man magdugay ni si LPA. Base kani Cruz Domingo base matunaw na ni siya kag wala pa ni tsansa nga mangin bagyo base sa forecast sang pag-asa. But definitely hindi lang kita maghatag sang pagsalig. Hindi kita maging complacent kay ti ang ulan niya kung kaysa hindi ta mapunggan. Again and again ang atong reminder kag rejoinder sa atong nga makaaksyon sa mga lugar nga masami ginabahaan sa mga banwa kag syudad, particularmente sa northern part sang Negros Occidental. Atong mga syudad kag banwa nga ginduaw sang baha. Ang Talisay, Silay, Ibi Bagalona, Victorias, Cadiz, kag part sang Sagay City. Ang Escalante ganito bulubisitahan man sang pagbaha-baha man. Kutob sa mga banwa kag syudad sa 2nd kag 3rd district. Extra lang gid nga paghalong. O sa bagay, ti atong mga nanging biktima sang baha. Daw masami man ginaabot ka nervyos. Kag may gamay na nga kadlok sining pagtupa kon kaisa sang ulan, especially kung makita nila nga ang galom nagapulon-pulon sa kabukiran. Kay basi bala pa pura palayo, hindi lang liwat matabo. Basi magadaganas naman ang dulhog sang tubi baha halin sa aton kabukiran nga amo ini ang nagahatag sang pagbaha sa mga banwa kag syudad sa northern part sang Negros Occidental. Atong duman ko gid ang hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapatigayon siya sa katawag nga aerial survey. Lantawon ang pila ka mga porsyon kabukiran sa Northern Negros, especially ang mga banwa kag syudad nga ginbahaan. Kaya ang impormasyon ginabaton ni Vice Governor Jeffrey Ferrer do 80% gid sa pagbaha sa Northern Negros may angot sa quarry operation. Ang nagahimo man kuno sang quarry operation sa likod sini pilaman ka mga opisyal nga ara man sa gobyerno. May mga ginabutang na sila nga tao nga kuno abi daw amo na siya ang nagapadalagan sang quarry operation. Pero sa pagkamatuod ti dami lang ang sa likod sila man gyapon. Tili sila isang vice gobernador sa probinsya, hindi ta pagsakripisyo ang interest sang pilalang katao nga ang bahalitan kung magbaha ginatos kalibo. Amo na nga nagpamersa ng vice gobernador, mismo man ang gobernador sa probinsya, Bong Lacson. Ito hindi ni mayong dalagan sa aton nga probinsya kung baha ang paghambalan. Do ginatagaliog ang mga lugar nga nabahaana. Way labot nga kakas ang tanan nga balay kung magimalasan. Kung kaysa may mga kabuhi pa nga ginadaga nga muna ang hindi gusto matabo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer dira sa 3rd kag 2nd district sa aton probinsya. Mayo na yan nagakutkot, nagakuha bato kag balas. Negosyo kwarta ila. Pero kung perwisyo ang magasakripisyo pumuloyo tisili ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, no pwede sir. Hindi ta gusto nga masulit pa ang natabo sa mga banwa kag syudad.
Lantawon ta kung ano ang mangin resulta sining aerial survey nga natala na plano ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ano yung mga balita kabantayan nyo gikan sa ato sining mga patrol unit reporters? Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Loverboy Action Marlon Hinovea, Anti-Drug Abuse Summit 2021, ginpatigayon drug-free province, ginalauman ni Governor Lacson. Sa pihak nga bahin, balita naman gikan sa Bacolod City Hall, New Government Center, resort sa Pahanokoy nga nagpatigayon sang pumparty, tinalikdan nga simana, ginpasira sang syudad, Tikman, Kagmirisi. Way ginagkulang ang mga barangay official sa tag-iya sinang resort sa pagpahanumdum nga kon private party gid man ina ang matabo sa inyong resort, please lang ayo ni Kapitan Yolanda Bibing Noble sundon talang ang health protocol o tag-iya sila sang beach resort gapasalig man pitik sintas ti amo na tabo nag-viral sa social media ang sinaot-saot nila nga wala nagasok-sok face mask ti kundi Tikman Kagmirisi o sa kasimpleng ayo sang mga barangay officials ng Panokoy di igibatuman pasalig-salig lang ti after nga nakalabot ini sa itinopangod ni Kapitan Yolanda Bibing Noble kag sa barangay council sa barangay Panokoy ginpakadtuan tanod ginpakadtuan pulis. Di ang rason may permit man sa syudad ti karon kay ara na nagmando ang syudad nga ipasira ang beach resort nga nagpatigayon dira sang pulo party ay nga mga tao ara kapas gobyerno. Dalon man karon ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Temporaryo dalon ni Action Alvin Graba wanted sa aton kapulisan sa siyudad sang Bago. Patay matapos nagbato sa mga operatiba. Dalon man ni Action Alvin Graba ang balita sa patrol. Balay silangan sa pulo ka mga banwa kag siyudad sa probinsya handa na nga mag-operar. Mga balita man gikan sa aton nga mga correspondent dalon ni Action Roger Gutib, wanted person nga may kaso nga prostrated homicide, ginaristo sang kapulisan sa siyudad sang Sagay. At balita naman ni Action Percival Villamor, persona arestado sa Lakasira PNP matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga homicide. Mga balita sa National Secretary Duque, aminado nga sa internet ginkuha ang presyo sang Sinovac vaccine. Ding si Duque blado. Ay sus pura palayo lang. Pura sulay pura gaba, pura usok pura hiwit. Uy wa ay ginibli nga secretary of health team lang mo. Law kag tagoy-toy giniya si secretary Duque ni sang DOH di mo. Law kag waiwa ay gina klase sekretaryo sang DOH ha. Kilala nga mga universidad kalakip sa 18 ka eskwelahan nga ginaligar may nagakatabo nga recruitment sang NPA. Kilala mang ina sa mga balita dalon karon ni Action Ed Dinaboso sa News Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:30 na. Ari na ang ginahulat sang tanan. Resulta sang STL draw karon nga adlaw Enero 23. Ari na ang resulta sang STL.
yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta, first draw, 14:37. 14:37. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! By the way, good luck sa tanan nga nagapapili nga mga opisyales sa Negros Press Club. Good luck sa inyo tanan-tanan, ha? Eleksyon subong sang Negros Press Club. I think mag-start alauna karon. Mag-start ang aton sining eleksyon sa Negros Press Club. Ti ang panugyan lang sang aton nga mga opisyales. Sundon talang ang health protocol. Sundon talang ang social distancing kag wearing face mask. Good luck, good luck. Ako kadaan nagasiling sa mga nagdalaog, congratulations. Sa hindi magdaog, better luck next time. Ayos, ayos! Magabalik ang inyo silinga palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Sabado edisyon, when we come back, asod-asod na nga ma-report na gikan sa atong silinga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sa nga pagpangalagad balita banat muling sa ugto sa Sabadong edisyon. Ang kumpare kong gwapo ga monitor galio si kumpare kong gwapo kagawa Jason Olivar. Nya pa rin ugay ugtas. So talaga ning kumpare ko mo. Si Elizabeth Malaka gamala ra nagli sa may Estomwa no sa barangay Estefania ga monitor na sa aton. Salamat kita. Antes naton nga arangkadahon kag aratsadahon ang mga balita lokal gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Unahon ta ng report update gikan sa balita nasyonal. Duki aminado nga sa internet ginkuha ang presyo sang Sinovac vaccine. Kilala nga mga oberunibersidad kalakip sa 18 ka mga eskwelahan nga ginaligan may nagakatabo nga recruitment sang NPA. More on this. Yari sa News Center. Ang nagkapapili Board of Directors sa Negros Plus Club. Grabe ang imo nga konsumo nga attire. Though makitaan sa imo attire kag sa imo siling itsura nga hindi na mapunggan ang imo nga pagdaog sa pagka-board of director. Yari siya actually tinapuso sa News Center. Actually din Treasurer. treasurer! Oo. Oy, treasurer, tagahawak ng pera. Marami ka ng pera. Ay, kalain. So, lagi tada. Ara. Ikaw pa ya. Dogi pa pili mo gusto mo sa attire mo, no? Matik Grabe na lagi, yan. no? So, Of course. hindi lagi mapunggan ang pagdaog mo sa pagka-treasurer. Oh, imo gani yun. Doon ka bugat gitsang liog. Doon ka bugat gitsang liog ni Action Eric. Ano? Sige lang, kaya hindi mo ko malipat sa imo. Good. Perfect. Dili tayaw ah. Sa din? Brother Rana. Ano oras na ganin? Law na? Ado na, budaya nga magkakasang. Alaw na? Oo. Sige. Hasta alas 5. Hasta alas? Nabugatan ka gitbala sa mga kamot mo. Piyak gido, pertage. Sige, dugaya utod na lang yung Ay, kamot. ano nang imo ng sitwasyon? Be. Perfect! Grabe yun. Sige Do na, ako na bugatan. kay makadto ka patungdaan, no? Kay mapakilala ka patungdaan. Amo na. Oo. Sige yan. Tidilito na Aras Action ba? Eric. Sa aton sininga balita national, kay aminado si Health Secretary Francisco Duque III nga nakuha lang niya sa international news sa internet ang presyo sang Sinovac nga ginahatag sang ahensya sa budget hearing sang Senado sa atong bulan sang Nobyembre tuig 2020. Sa pagpadayon sang hearing sang Senado angot sa plano nga pagbakal kag pagbakuna sang COVID-19 vaccine sang gobyerno, gininsist ni Senador Panfilo Lacson nga halin sa DOH ang presyo sa mga bakuna, lakip na diring Sinovac nga nagabalor sang 3,629 pesos para sa duha ka dosage. Bangod sa impormasyon, nagwa nga ikaduha ng Sinovac sa mga bakuna nga may pinakamahal nga presyo. Apang ginpanginwala naman sang uli sang gobyerno ang nasamit nga presyo sang Sinovac kag sa baylo. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nagbalor lamang sang 650 pesos ang kada dose sang Sinovac. Tungod sini ginpanugyan sang mga senador nga usisaon sang maayong mga ginakuhaan sa impormasyon agod hindi magresulta man sa kontrobersya. Okay? Okay.
Pero ami ara man ang action Eric nga ginbulgar naman iya sang isa ka opisyal sang militar nga 18 ka kolehiyo kag universidad ang ginakabing nga hotbeds sa recruitment naman sang komunista nga grupo kag suno kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Spokesman Lieutenant General Antonio Parlade Jr. kadamaan sa mga eskwelahan ang yara sa National Capital Region. Dugang pa ni Parlade magluwas University of the Philippines pila sa mga eskwelahan nga may na-monitor nga nagakatabo nga recruitment amo ang the Polytechnic University of the Philippines, Far Eastern University, Ateneo de Manila University, University of Santo Tomas, pamantasan ng lungsod ng Manila, De La Salle University, University of Makati kag iban pa. Ginpahayag man ni Parlade nga tungod sa DND-UP Accord, mabudlay sa militar nga kompermahon ang recruitment nga nagakatabo. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na iya sa 98,742,691 ang nagka-COVID-19 na sa bugos nga kalibutan. Sa nasamit nga record, mayara na sang 70,917,439 nga naka-recover, kag mayara sang 2,116,319 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, Action Eric, naglambot na sa 509,887 ang COVID-19 cases diri sa aton, samtang mayara na sang 467,720 ang nagka-recover, kag mayara sang 10,136 ka nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 59 ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 22,063 ukon 603 apang mayara na gid lamang sang 910 ka aktibo nga kaso. 27 man ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 20,996. Tatlo ang na-record nga napatay kahapon nga adlaw. Rason nga death toll sa Rion 6 na naglambot na sa 691. Samtang diri sa Negros Occidental, anom gid lamang ang na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,555. Isa man ang na-record sa syudad sa Bacolod nga nagresulta sa kabilugan nga 5,703. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Dagang salamat aksyon Eden Aboso, nagapapili treasurer sa Negros Press Club. Daw kwan gid, daw manog daog na gid ya. Hindi gid mapunggan. Sa attire pa lang daog na. Di ba Sir El Rey? Sa mga asar kon pamilya ginatamyaw lang ni Sir El Rey. Dira sa Banwasang Valladolid. Ang pamilya sa Ludares sa may barangay MH Del Filaro sa Pontevedra, ginatamyaw gid ni Andy Saludares. Action Eric, good noon. Wow, nice looking you. Sa t-shirt mo, monitor lang kami diri gapon sa may Celine Homes, Barangay Estefanía. Keep safe, Action Eric, ha? And God bless you and your family. Salamat gid kay Inday Bergie Olpenda. Ba mga kwani? Mga diehard listener di. Ba si Manong email ho? Kag si Manang ni Lida Lopez, ga-monitor gid sila ho. Pamahaw pala na, hindi na panyaga. Sa kay Javier Mayda, ara sa ga-monitor man. Victoriahanon. Original, si Javier May. Tuod ka? Taga Kwan Kagli, taga Ibi Magalona Kaglia. Si George Gargasirano, way untat nga monitor man sa ato sa para tuntunan. Amo man si John Piadotse, gwapo ang t-shirt mo, Action Eric. Way gitada, ara, kaupaya. Sige, check na naman report na gikan sa ato siling nga mga patrol na unit reporters. Unahon ta report ni Action Papang Alvin Graba sa patrol. Ang balay silangan sa pulo ka mga banwa kag syudad sa probinsya handa na nga mag-serbisyo. Yari ang kabugusan nga detalye. Report ni Action Alvin Graba sa patrol
Your Communication, Action Albin, good morning! Good morning, Action, Eric. Kamusta, Pang? Yes, Pang, okay, naghahanda na, no? Okay lang, no? Okay ang panahon ko ng imong kondisyon. Okay nang atod kondisyon, nakuha na kita sang dugo. Okay. Tapos na, kakomplito na. Kompleto na. Good. Hulatot na lang kanong resulta. Oo, hulatot na lang ang resulta. Bisan si Papang naging agaw man. Papang Nixon? Si Papang Nixon. Ba, naging agaw siya, no? Diba si kung maulihis sa tagtaganay, karon at least harap na sa. Gani man, namsiling ko gani. Diba si nalipat sa nga Kwan Subong, eleksyon sang Negros Press Club? Muno ko sa Action na Rex, Action na Eric, suno saya. Ready na ko. Tuwa lang man ang ako na madumduman sa bunga daw. Oo. Sino madumduman mo sa bunga daw para sa NPC? Hindi niya si Action Eden kag si Action Boy. Tidungan na natakaroon tapos programo Sa Action na Eric, upod na nataka do glalan may upod ko karon na glalan ara kagid. Siyempre, kinanglan na kagid, kagdungan ta. Dungan ta. Kano madulaan kami? Sang? Kape. Kamusta tong lugar sa kay Mare to sa Ilog? Way man to ga ulan? May matuga ulan Action Eric, no? Okay, good, mayad good. man ang tiyempo kag panahon. And at the same time, diri sa aton mayad man ang Ang mansilingan ga ulan wala. Ang mansilingan ga ulan wala. Ang mansilingan, way man ga ulan. Ang Granada. Ang Granada. Ang Granada, way man ga ulan, no? Progatupa. Way pa ga tupa. Way katupa. Way katupa ulan kasi wala man ulan mo. Okay, way man ulan mo. Hosto. Iya. Amo na tang insakto. Siling ko kay Papang agyan tagin niya para sigurado. Ano ang agyan? Agyan namon kay dito kami naglabay kagida, di kami dulaw bago. Sa Yung mga tin. shortcut kita, agi kita andumanan kag mansiringan, check ta kung okay. gawin. Tingala ko do kaayo sa puro pangapi mo na sa imo nga ginapong kuan kay. Oo, kay daw konjed. Daw kondisyon kagid sumong. Kondisyon. Ha? Ay importante magpa-kondisyon kita kay dugay-dugay. Oo. Mapili na kita. No? Hosto. Importante lang da si kuan Action Eden. Si Action Eden. Si Action Boy. Si Action Boy, kita mo si Action Eden nakatahom. Grabe sang iyang attire no. Daw manog daog gid ya, dili gid mapungga na pagkadaog sa tresurira. Sigurado, siling ko ganin porma niya kagina, siling ko wow, aga pa kakita ko gwapa nga tresurira. Daw gwapa pa sa tresurira nyo sa ilog to no. Oh, gani man, mas sexy pa siya. Daw. Hubin pa. Gano? Sexy na, hubin pa. Oh, si Action Eden pa yan. Gano nga ang giban to magkadto ka mo na attire niya malipatan. May panyaga ko sa dalo mo, pisi. Gani man, kita na ito karon. Pero doon namin yung ato panyaga, yung ang iprepara ni Kuano, ni Jumare. Litson, konto. Litson nga, ano pa ka litson siya pinamalhan ko, ro? Oo. Gadreaming ka ba? Kagapon pa ito yung litson sa birthday ni Boy. Oh, gani, no? Subong yan, ato niya nga sudanda, Kuano pinamalhan. Oo, pinamalhan. Pero namit ka pinamalhan. Pero namin nga Ay, pinamalhan. sus. Papilion mo ko sa litson ko sa pinamalhan. Sa pinamalhan ko ya. Oh, gani man. Kaya nga ang pinamalhan, humok ang litson tig-a. Oo. Hindi ba? Gani man. Pero may mas manawit pag niya nga panyaga. Ano? Pag gusto lang takaroon order. Sa dito sa dalom? Charge sa purok? Charge sa purok, and of course, may paaman pa na. Nga. Kape. And at the same time, may paaman pa na. O sa bagay, ma-start ang aton nga, kuan, no, nga eleksyon, alauna, no? Alauna. Hasta alas 5. Yes, ma-register, ma-report. Yes. Dugay-dugay, eleksyon na, no? Yes, And of course, importante ni katama. Ang importante na katama sa para sa aton sa media, kag ang kwata, sundon talang ang health protocol. Yes, Action na, Eric. At least once a year, magkakita na kita bilog, no? Oo. Ang mga kaupdanan ta sa iban nga istasyon, basta mga katapos ang Negros Press Club, once a year, nag-uni of the life, especially sa sining election action na. Siling ni Maninay Sinchamorp bla sa kwanda bla, ni Maninay Sinchamorp, ni May kag Kaloy Bibildor sa may Rosario Heights sa division sa Managatakuling bla. Sila niya namin ihado ang pinamalhan, Parisan, Laswa. Nabits na. Pinamalhan, Kaglaswa, Sampat, siling ni Maninay Sinchamorp. Busog kagidya. Maninay, wag kita da? Ara.
Do ikaw maninay ko ba? Kagawad Mitoy Aquino das ang barangay 14 tabla sa Dawes. Gamonitor mo sa aton Aksyon Albin. Aton ginaya aksyon na. Oh, kilala mo na si Kagawad Mitoy Aquino sa barangay 14 sa Dawes? Yes, aksyon na. Eric, tumtuwa mo to ikaw kapungko man sa BBB. Oo. Takpan ko siya, akto ka pamate. Di, very good, gid. Oo. Listener ta gini. Oo, pamangkot ko manggani, sino idol mo? Oo. Kundi si Rinya, sino pa, kundi ang gwapo nga kagawas ang Pahanokoy. Si Alan Nabales bala hatag patamyaw kay Action Boy Duran. Ay ho. Good luck kuno sila ni Alan Nabales ni Boy Dayo kag Felix Gar mga tamis boys niya good luck sa kay Action Eden kag Action Boy Duran. Oh, good luck. Ati sa subong ganin na panimuhuan ko na. Ang ano? Ang kadalagyan. Abi ko pinamalan. Abi ko pinamalan ni Jo Marie. Oh, gani man. Sige, tapos na karon programa. Di antes sa tumakadto sa NPC, kag mabuto, makaon ta di anay pinamalhan. Yes. Oo, manyagat di pinamalhan. Kaya pag to sa NPC, sigurado, nga to naman to sa danon, litson. Sigurado. Oo, at least litson ka pinamalhan. Litso, pinamalhan danay, Oo. tapos litso na. Kahit pa paano, solve ang paborito ni Papang. Yes, ni Papang Nixon. Papang Nixon daan, makakita siya ni, kita mo daw galaway-laway na. Ba ito buang ba? Ang ayan mo siya? Magito buang? Kay cute. Lumauya man tao. Do si Papang sa muna ripahan ta? Oh. Burn out ta. Burn out ta. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanghayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sa power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Balik diri sa ato mablagan sa Origid, may brownout kita, power interruption dito sa tusiring nga transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Siyudad sa Bago. Balikan ta si Action Albin Graba. Action Albin, te? Yes, aksyon na. Wag kita da? Ara. Mo nang sabat nga rikta. Oo, ara, kita. Oh. Sigurado nga, way ni karon, Way mapudaya na. na no? Way ni padandog ni karon. Mapadandog ka gidaw? Oo, hindi ni mapaligis pagiguro ko ni ka. Gani man no, do mapaligis ka. Pabuto ba sa kumundo elections barangay ba? Tama. Paligis ka da kape kag pagkaon, no? Sigurado, gid. Pero damo na tang makuha, damo na mabulig sa ato yung kung pagkaon lang. Yes, Aksyon Eric. Damo man mga sponsor sa karon, and of course, salamat gid, no? At sa mga preparado naman ang tanan Aksyon na Eric, especially sa nagahilapit nga eleksyon. Actually, pila lang ni ka oras bago naman ang census of officers sa Negros. Para sa 2021, 2022 ni no? Yes, Aksyon na Eric, 2021 to 2022 duha ang nagbanggian na isubong. Gani no? For president, ang iban damo man. Masadya ni ang board of directors kay damo mapapili. Damo ka papili board of directors? Damo gid niya mapapili. Damo interesado, no? Pila lang nagkakwaon naman? 8 to. 8 man nagkakwaon na nato, no? Oo. Okay. Kahit papaano ya, okay gid. Okay gid ang? Damo tama palapitan ni karon. Pag magambalyahan, dumduman ko to papili ko board of director mo. Oo. Sobra ka pas kandidato. Kandidato ka Sobra ka pa sa kandidato, Oo. Anong kwan? Uy, gida, kwan? Ang kuwanan to, Kung ano ito, ilista na sa ako na. Charles Purok. Sige. Kay tapos tani karon no, makwanta to, mamasyar ta to. Yes, Aksyon. Opo lang ta nga duwa. Yes, sir.
pero Okay. puti kita. Yes, yes. Larga kita pagkatapos ini. Oh, Larga kita to. Pero antes na maglarga, makaauto dahil pinamalhan, no? Kaya Oo, ka namin sa pinamalan ni importante. Jo Mario. Hamot padaan. Nanan. Oo, Mutamot kag so- ang pagluto daw ka swabe gid. Oo, kag mapababatsagan mo gid ang kanamit. Ang ano? Ang kanamit turns. Okay, sige, sige. Minamalhan na ya, ha? Oo, pinamalan eh. Klaro ba? Gaya, Ano? Diretso naman. Ayos, ayos. Sige. Dari na kita aksyon na Eric balita na nagikan sa Negro kung sa Gasala ka na kay pinamalhan pala gani. Pinamalhan pa lang daan, dumduman ko dayon tunditson, kundi Sahara, Sahara na dayon. Daw gusto na tapuson. Anyway, preparado na aksyon na Eric ang Balay Silangan para sa aton sining mga kauturan nga nag-surrender, especially sa mga drug pushers and drug pusher nga nagkaladakpan sa to nga nakagawa paagi sa plea bargain. Okay. Sunod diri kay Negros Occidental head sang PDEA nga si Nicolas Gomez halos ready na ining napulo ka mga balay silangan para mausar sining mga drug surrendery sa diin plano kag desidido na nga magbalik sa sabak sang gobyerno sa diin ready kag handa naman sila sa pagbiya sa mga illegal nga mga buluhaton kagay sa nga pagtransaksyon sa nga illegal nga droga. Gaging klaro niya ni aksyon na Eric nga ang Balay Silangan para lang gid ini sa mga drug pushers nga nagsurrender and at the same time para sa mga drug pushers nga nagkaladakpan pero nakagawa through plea bargain pero hindi gid ini sa mga drug surrendery o kon mga drug dependent. So klaro tad Ben, ang ining Balay Silangan nga makitaan sa mga banwa para lang ini sa number one is pusher. Pusher. Pusher lang pusher. Para Drug lang pusher. sa mga drug pusher o Drug mga pusher. pushers, So ang category nag-apply sila plea bargaining agreement. Yes. So kung siyempre kung maka-apply ka plea bargaining agreement, automatic makagawa ka na. Yes, aksyon So na Eric. pagwa mo, hindi ka magrektas balay mo kadto ka sa Balay Silangan, mo na? Hindi, aksyon na Eric. Pwede na kagawa na kagarekta na sa ila sini nga balay. Pero kung gusto nila nga magbag-o na git kag magpadayon, mag-igapadayon ang ila sini nga pagbag-o paagi sa bulig sang gobyerno, number one, sunod sa ila. Okay. Nga pwede nila magkadto sa tagsa nila ka mga banwa kag magpaidalom sa training. Actually, 30 dias nga paghanas sa ila kay ang maghahanas sa ila aksyon na Eric ang TESDA kag ang sa buligman sang MSWD o kon DSWD ara mandara ang mga kapulisan sa idalom sang tagsa nila ka mga police station ang DILG kag sumuman sang PDEA aksyon na Eric. Dugang nga pagida diri ni Gomez nga ining mga napulo actually ang pulo pandan nagapanguna diri aksyon na Eric. Di of course ang San Carlos, ang Cadiz, ang Bago, Talisay, Himamaylan, Kawayan, ara naman Don Salvador Benedicto aksyon na Eric. Kag ini mga napulo ni nga mga banwa kag sa syudad sa within sa probinsya ang gina-ready na aksyon na Eric para sa aton sini nga mga kauturan luyagid kag desidido nga magbag-o kag magbalik sa sabak sa nga gobyerno ginpamangkataman. Kay may arang Ben nga iba niya pagwa sa plea bargaining agreement kag halos na-experiensyahan ta naman nga kung magwa sila sa ila sa custodial facilities or if not sa BGMP balik yapon sila sa negosyo kay kalabanan sa mga matak para aksyon Ben naka-apply plea bargaining agreement mo. Yes, aksyon na Eric tuod na kay ang kita mo na obserbahan mo man within mga few weeks na nakaagi. Kalabanan ng mga nagkaladakpan, mga anay bilanggo nga nakagawa through plea bargain. Kung ang kilala ko pagkanan niya, kung sa'yo, hindi mong ko conforme sa plea bargaining agreement, di kay, kung sa bagay, kung lang tawon tayo, hindi man ni garantiya nga paggawa nila sa plea bargaining agreement, mangin matino na sila kung bayaan ng bisyo, balik yapon. Di man kay ang problema, diri ang pangabuhian dayon mo kung makagawa sila, ano naman trabaho nila ika-duha. Pero inablang sentido ko mo nga napriso ka tungod nga nagbaligya ka droga,
Tikaro pagwa mo mabaligya ka naman, di ano mapatakop ka naman liwat mo na blaw. Amo gina aksyon na Eric nga katabo kay kisa may mga initial information kita dito pa lang daan sa sulod. Kung mamangkot ano kaso mo illegal drugs o diri ka side kay kilala ni Big Boss. Magwa na bisan gamay ang kaso mo nga available o kung makagwa through plea bargain, di pagwa antes ka magwa areo regalo mo plate mo pakadto dito. Gani. Oo, ay nga plate mo i-records mo lang ko sa iya sing ganagin pakadto taka. Muna kung kaisa mga transaksyon sa sulod. That is why nga ibanderiya nga nagatig bagol. Pero dagalaom si Gomez aksyon na Eric nga mangin alagyan ang balay silangan para sa mga utod o especially ining mga pushers nga nagsurrender pero wala na priso. Pero may ara man pushers nga nadakpan pero nakagwa through plea bargain. Amo ni ang ginalauman nila nga magabalik to isang matuod sa sabak sa nga gobyerno paagi sa pagbag-o kay ara man ang iya sa nga test da aksyon na Eric ang iman ang DSWD nga magabulig man sa ila, of course with the guidance man sa mga kapulisan sang tag sa mga banwa kag syudad aksyon na Eric. Ari aksyon na Eric ang bahayag ni Nicolas Gomez. Actually, sa ining balay silangan naman sa ka-facility para sa aton mga pushers. Ito mga nag-surrender nato nga pusher, kag ito nag-avail sang plea bargaining. So tanan sila ibutang naton sila sa isa ka facility ining balay silangan. In-house ini sila sa at least 1 month. Dira sila ibutang, may mga training sing ihatag sa ila para sa livelihood program nila, tapos may reformation man sila dira. So ang kumbaga ang ini nga CBRP, yung community-based drug rehabilitation program para sa aton mga users, nag ini man balay silangan para sa aton mga pushers ng mga kauturan. Yung paningwaan naton gini sila sir kay parte na ni siya sa aton barangay drug clearing program. Subong ining barangay drug clearing program sa gina-considered na as the most effective way in curbing the problems of illegal drugs sa aton. Mugani sa nakita man naton nga sigindakop sa mga law enforcement units. Ang ibang gani nagkalamatay na. Pero ara gihapon no ang droga sa aton palibot at isuhay nakita nato na ini aton mga users atong address. Para kung madula ang ginmi atong demand sa aton market sa mga droga, eventually way na magsurod sa aton na shabu pa. Kasi way amo na gina-consider subong na epektibo gid na paagi para masulban naton ang mga problema. Kag apil naton nga balay silangan kaya mo gani may mga pushers man tang nag-surrender, kag may mga pushers man tang nag-plea bargain para may ara sila pakadtuan kung halimbawa gid man gusto silang magbalik sa gobyerno. Pag-ausaron gid ni sa mga drug surrendery, drug pusher o nag-plea bargain. Yes sir. Ang tanan ng mga kaya sa aton may araman ta ang every barangay sir may araman tawag nato na so tanong mga nag-surrender, kung may ara drug pusher nga nag-surrender sa ila, tapos kung may ara man sila residente nga isa nga na dakpan tapos nag-plea bargain, dira naton sila itang sa Actually, Eric, ang kabahin gid lamang dahil nga pahayag diri ni Nicolas Gomez, dako man ang mangin bulig diri aksyon na Eric kay duha diri mo may ara kitang barangay drug rehabilitation na program para sa mga users nga nag-surrender nga nalista bala sa mga kapulisan separate man ni aksyon na Eric ang rehabilitation program. Ang ining balay silangan diri lang gid niya aksyon na Eric sa nasilingta sa mga drug pusher and para sa mga drug pushers. Diba dugangan paliguro kay ang kategory sang PDEA sa isa man nga mangin drug cleared barangay mo ni dapat may ara sila balay silangan aksyon Alvin no? Yes, aksyon na Eric amo ning isa sa mga requisitos man pagkagaisa ini ka requirement nga antes madeklara naman ang isa gali ka banwa o isa ka syudad dapat may ara man balay silangan kag tanan nga mga barangays within sa isa ka banwa nga drug cleared di makonsidera kag madeklara naman ang isa ka banwa nga drug cleared municipality aksyon na Eric. Ang sa BCPO di sa likod sa BCPO di bala sa kilid kun di ka magagi bala sa
Lacson Blang area, Action Alvin. May ara balay silangan, no? Bago? Yes, aksyon na Eric, may ara talaga galing kay ang ginausar karon yan sa mga kabataan bala. Yes, Oo, ginausar. Pero isa ina sa ginaay karon Oo. sang PDEA, kag nagapakiga angot man sila aksyon na Eric sa, of course, sa BCPO, and at the same time, Gani. sa syudad sang Bacolod, kay normally ang magahatag sa iya, o kung magahatag diri, amo ang local government unit, kag sila ang mag-identify kung diin nga lugar pwede ibutang Yes. ining balay silangan for drug surrendering action na Eric. At least may ara nga support mo ng gobyerno tayo. Walang kaya mo na siling ko bala dapat seryosohon ni sa mga naguluwa ka nag-apply sa plea bargaining agreement kaya hindi na magbalik tanay sa labisyo bala proti galing ara gyapon. Ani man amo na nga ginatisiling ta bala action Eric, may mga baliktian nga TV. Oo, tika bagol bala. Laban. Oo, nga dugay-dugay lang nga nakagawa na ari naman, engage na naman sila. Isa ka bulan lang tayo kapag bago. Laban eh. Oo, then after that, come na naman. Keyboard ka naman nga. Nakagawa ka na. Sabi ko, okay ka na. Tapos balik ka pa. Oo, na masabatan naman sila. Pasensya sir, nakpan eh. Pasensya sir, kay pigado. Gito mo na may rason, no? Pasensya sir, pigado eh. Hindi na rason ng kapigaduhon nga mag-illegal kay imoy baligya drugs. Ni man, pero kung seryosohon gid nila action Eric ang matutod nga pagbago, masolbar gid ang problema sa illegal nga droga. May plan. May report nga ang kilo sa baboy gali. Himuon na lang 300 ang kilo. Sus, Di na ta magkaon sila rin baboy, ano? Isipa ba lang kilo, pila 300? 300, grabe ba? Nagligat to nga market Grabe ba? report ko to action Eric, kabaluga, presyo sa baboy kung pila. Oo. 240 kung imuon 300 sa ibaw. Di may plano nga ikuha na lang ko, i-close na lang sa 300. So kung ano na ilon nyo nga. Oo, mahambal yan, tao yan, makasarang. Magamuna, masagod na lang kuya baboy. Oo, kag sigurado negosyo. Ha? Sigurado giniya habok negosyo ni. Oo. Tigit ako ng presyo sang karne. Oo. Presyo sang baboy. Ang iba na siguro hindi nakasarang, base makasarang lang siguro ang mga manggaran. Oo. Kag ang hindi kaya pero gusto magkaon baboy, pwede man tulaan na lang. Tulok na lang ta. Amo. Tulok na picturean ta baboy blang litson. Oo, Tapos magkaong ka, tulutanawa mo yung picture. Sige, timo mo kanon. Gani man, pwede man niya i-grab na lang ang picture, Oo. igbutang sa Facebook, iambal niya, wow, kanami sa sudan. Baboy nga litson, pero sa picture lang gali. Picture lang gali. Ay, tama mo na, hindi na lang ko yung magkaon baboy. Isda na lang ko. Mas mayo pa. Isda na lang aloy. Sigurado, gid. The best. Isda nga aloy, the best. Kaga medyo buro barato eh. Kagina, pamangkutang, aloy na, nagnubo na lang. 100 na lang ang kilo. Ang gani, no? Nagnubo na lang? Yes, aksyon na, Eric. So, ang muling balita, report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, report gikan sa patrol. Muna sa liko bala iniblang plea bargaining agreement nga ginahatag sa mga drug pusher nga madakpan. Ato ni pribilehiyo ini nga nahatag sa korte mo nga kuntani bala sa pagwa nila sa prisuhan sa kaso na nila nga illegal drugs, pagbaligya sa illegal drugs. Bayaan na blang bisyo pagwa balik yapon. Ako hindi ko di conforme, even ang migo ko di conforme sa nga tagaan sa plea bargaining agreement ini mga drug pusher ni. Kaya para sa akon hindi niya garantiya mo. Kung tagaan mo sa plea bargaining agreement, hilwayon mo siya sa prisuhan, pagwa ya, hindi na siya magbalik sa illegal nga bulaton, balik yapon. Hindi ka ni mabulanan, kibot ka lang, mandakpan siya. Oh, di ba nakagawa ka na sa prisuhan? Tapos, nabaligya kaliwat? Kita mo. Isa rasonan ka man lang Kasi ka pigado. Ay, animal. Pigado, baligya ka droga. Di abi. Mga utok sa tao. Kung muna nga ako ya pamangkoton, hindi ko ya conforme sining plea bargaining agreement ni.
kay hindi ni garantiya sa rasiling ko na again nga mangin matino mangin mag-bag-una bala sa ila pabatasan, especialmente ang pag-engage sa illegal drugs. Balik yapon kay kalabanan sa nakaladakpan sa mga bypass operations ng ato kapulisan sa BCPO. Ang iban pila lang ka simana bago nang kagwa sa presyon sa plea bargaining agreement, nagbaligya naman liwatan na. Ay ho. Gary guys gisi man ni sensya kay Axel Albin na. Hindi guys ako sa naga-report. Sige, salamat gid. Ay manina sensya morph da. Sakay kumpare ko Manuel Ko and family dira sa Silay, no? Ga-monitor gid sa aton. Si Mr. and Mrs. Manuel Ko and family sa Silay. Si Mr. and Mrs. Joseph Chua and family, ara man sila. Ga-monitor man sa aton, no? Si classmate ko Merly Dolido Magallanes, oh. Kag si Sir Edwin Pineda, ara ga monitor man sa BBB program. Sige, hali sa report ni Action Bigraba. Sa iluwantang report ni Action Art ay hupon. Resort sa Panokoy nga nagpatigayon sa party tinalikdan kasi mana, oh. Gipasiragi sa syudad, hindi man kag milisi. Ari sa Action Art ay hupon sa iya sininga report. Action Art, please come in. Yes, saan ka mga piliwat? Tapos ka na? Ha? Why pagali no? Launa patugli, no? Why pagali eleksyon tapos na? Launa tugli karon, no? Launa pa itong umpisa. Sige, ako pagkapi-kapi tapos dalom karon, na. Nila itong magkatapos ka na programa. Ay na. Kabalo sila nga magkumpas to din pagkapanokoy karon damo ni Madalaya din. Nga! Ginapasira na ganito. Pasira na gini search inyo to. Makumpas ka pa? Huwag ka mo ito nagkumpas sa home party out. Ikaw mo ito nagkumpas sa... Gabi galing to. Gabi to? Kuhay ka may mitarami. Waay. Ay sos. Ito kay Minet Pastor mata to. Bagay, no? Kung ito katuguro ba sinip ito? Porting kaki ni Kap Bibing to. Amo na ang resulta sining City Administrator kag EOC Executive Director ang sa ilang investigation kay sa nagkandak ang EOC na-discoveryan nga nagkuha gid man sila permiso nga magpatigayon sang activity pero para lang niya sa blessing. Why gali na included to ang foam party pagkatapos iya kag sa gabi nga activity nila. Okay. City Administrator ang dira pa lang nga action na Eric bisan pa nga gina-justify nila nga exclusive lang to for family pero dapat yung sugid nilang yung mga activity. Yes. Magluwas pa sila sa pagid ka reason kung naan nga nagpadala na kahapon nga daw sang closure order ang syudad no pagi sa taratapan sa City Legal Office kag permit sa licensing nahapon nagpali kahapon na tulong to kag sunod diri sa kay City Admin ang licensing permit sa licensing division na musisa tutiway pagali nila magkompleto ang ila sining mga permit to operate. Kinanglan taposo nila para at least matagan sila sa tsansa sa uli na magpatigayon sa ila operation na action na Eric. Pero for the meantime, ti sila rin lang gid sila yaanay. Kaya ti way labot sila klaro na siya mo. Way sila nagsunod kag hindi sila rin transparent sa barangay sa activity nga nila ginapatigayon. Aring confirmation ni City Administrator kag EOC Executive Director Emang resort dira sa Panokoy nangayo sila permiso from the barangay captain. Ang ila nga permit nga ginpangayo is blessing. Naturally, since ma-blessing malang sila ang gin-approve sang barangay captain ang ila nga gin-request na kung pwede sila maka-blessing. Wala nila gin-disclose nga may party sila after the blessing sang gabi. So sa amon investigation sa EOC, say pakadtuan namon gin-deploy ang aton EOC nga monitoring team immediately pakadto dito. Ang hambal sang owners kag sang management sa resort ang sanggab ito kuno nga nag-foam party are members of their family.
Kay nag-celebrate kuno sila nga naka-blessing ng ilang nga resort sa party-party sila. So whether it is true or not, ginpadagdagan na sang closure order, Action Art ang aton nga business permit and licensing office, together with our city legal, actually nakakadto na to sila, no, nag-monitoring, nagbalik sila sang hapon para i-serve ang closure order. Okay, so hindi lagi sila ka-operate. Not for now, hindi pa, Action Art. Kasi nakita ta may mga violations, and upon checking, I believe wala pa sila, accordingly, wala pa sang necessary permits sila. That's why hindi sila ka-open. Ano lang, Son Eric, ang confirmation ng CP at ML. Di kung hindi ni ma-resolbar sa syudad ang ila permit, hindi sila nag-operate. Hindi, dapat i-settle nila ito, Anay. Kompleto ko na, para lang magkapatigayan sa operation. Hindi kasi hindi na sila ka-operate. Ka-operate sila, pero for the meantime, hindi lang anay. Kita tungkol siling nag-viral sa social media. Okay, labot ka atong party to hindi matupad ti siling city ademang why pagit sila nagakompleto sa permit. Hindi mo tamalon, hindi to sila ka-operate. Kasi business friendly city, kapaninguha, ganun mag-open sa mga bagong negosyo di. Gani. Kaya mo na lang eleksyon na. Tanong mo swimming pool to, kung nali mag-opening ka. Hindi taron mo Sergio Marie Vargas. Sa Tubangan, sa Balay. Sa Tubangan, Balay, ito lang ang swimming pool. Okay. Sir, may ribbon cutting di. Ang aton nga guest, si Sergio Marie Vargas. May siya, may permit na. May permit na, dalatakwan, speedboat. Ulan siya. May hugturo na kay Sergio Marie Vargas. Sigurado ko pamatigin ni siya. Ito na siya, mas karoon ka panyaga, takasamo sa inyo na nga masalamukan. Tingin na ito. Ay, dyan ka. At ang reject ito, plano, saan? O pa to? Huwag pa ito matagayon? Ayaran lang yan, umpisa na ito, ligin na pangtakod, na gano'n mga parts mo. Okay. Next week niya ma-start sila. Second week mo sa February, kay i-clear pa lang lagyan mo. Dasan madulog na sila kay Kunulaton yan, sila Kunulaton, tanong di PWH ba abdan na sini Kwan, sunod ba na mga binulan pagid. Gani. So ito ang dredging machine to bla. Ato pa ito yung inausar sa Northern Negros mo. Yes. Sila umauna lang gid kami, parang at least kung magkauna kami okay na, no, ang amon sila ginapatigayon operation kapin pagid in flood control program na nagkauna na sila Action Eric. Now sa iluwan ko lang magkadali ang party bala sa kwan sa desisyon to bala sa nationality, although ay pagkabaton Copiang City na nag-adjust sa edad from 10 years old to 65 years old. Okay. Na magagawa sa Puriel, ginalugan bilang abi ang regulation. Sila ko na kuya pa ng taon, gina-welcome ko na. Nang pagwaon ang mga 65 years old panubo abi. Kay sila kabalo kami mga epekto sa emosyonal sa mga tao mo. Stress mo na para sila mo, isa gagawa. Okay, sila daw mo sa mga kilala ko nga may dadaan. Ngayon magkadto actually sa simbahan, Action Eric. Simbahan, most likely. Most likely mo na simbahan, kagiban, gusto man makagawa, bisan magbakal lang sa kanilang nila. Although tikon essential, baknon mo pwede, malang nakulagit sugoon. Gani. Pero mas laing nga medyo binalugan. Sila nga only, nga ang dapat nila lang dumdumon, kag ang himuon, gidpermi, amang pagsunod, sang ginapatuman ng health protocol. Yes. Amo na importante, sila nga, hindi ta na ipagdulaon. Sino gambas na? Si Councilor Archie Baribaro. Okay. Na siya na lang gambal. Sila niya, okay siya kay bilang isaman sila niya ka may edad na, kaya hindi kita na sa ila sitwasyon. Wala kang edad, ang mga may edad na Action Arts, sa totoo lang, kung bukuton mo sa balay, gaguluwa ka na gadugang balatian nila. Ang lawi nila, wala na katadlong Ang ano? Lawi ko sa kwanda, sa mga manok. Lawit? Lawi kita iyam laikog na laban na. Hindi ko na mahinig kondisyon. Grabe nga term mo ba? Ikaw mo na
sila kung sa pasampok ka man, kung uyatan mo na, hindi na magkahig ka man. Luya na. Luya na, so hindi na way mo pa kondisyonan. Tiba man kasi Councilor Archie Baribar, conforme magati isa sa mga senior citizens mo mong. Dali, pero dapat sila, hindi man yan butang balon na kung ay ka malang importante, halagay mo ka lagaw, bigang magkampos public places. Natural. Kaya meron ko sa mga tigulang art nga, kung isa nagapangga sa mga apo nila, kapataan nila, kasi nga, laga-laga niya mong kubida kadali lang, Ano ba? Tikon ikaw panggaan, tatay ko sa balay, di tiyugit. Maputo kagit. Kung ikaw panggaan, papasino to bla. Tatay ni SM titapos kagit. Dahil hindi mo gusto ka man. May arak man tod nga tigulang ya mga citizen nga takan maglagaw. May iba niya nga gusto gid maglagaw-lagaw lang. Kani man yan magkakad to simbahan, mo lang nanuyag nila. At least magkasimba. Ano ang reaksyon kag statement ni Councilor Atty. Archie Baribar? Ako most welcome nga halog-halogan nato kay ang akon nga lantaw aside from economic effects sa ato ng mga pumuluyo, ang emotional psychological effects bala action art hindi kani matungkad gid ang iyang value or ang iyang epekto mo. But hindi naton ma-deny nga may mga epekto ini. No, so kinanglan naton nga itagaan gid sang ligwa nga makaginhawa kag inang balik pareho maski hindi man eksakto gid sang aton nga pangginawi sang una, no. Maski sa pagsimba lang kung may mga limitasyon pa, dapat wala na kay pagsang aton nga psychological kag aton emotional nga stability ang pagkanto naton sa simbahan. Ang basic na data lang nga denominator nga hindi na naton yung pag-istoryahan kag hindi na naton pagkwaon is face shield, face mask, hand washing, social distancing. No? Hindi ta na makuha. Ayos gid nami kitang statement ni Councilor Archie Baribar. Magkapulupungko na skilidasan sa molo. Oo. Siliga, kung sigo gano'n ka na, way ka mga pangapi, way ka mga pungko ka lang da. Oo. Sige lang, tao ko sa putik na paano, okay lang. Makalantar sa paaga puti kag dumayong lawas na gakarilib sa stress mo. Kadula, ang kapoy ko. Siyo, kigil sila, amo malang ibang mo. Galagaw, magkakadto sa mga kumpare nila. Correct. Kaya gamay puti, of course, hindi gila pagkalimtan dapat. Ang pagsunod sa minimum health standard, o health protocol, na ginapatuman sa gobyerno. Ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon mo, aksyon na tayo hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid aksyon tayo po report gikan sa New Government Center timay man na. Bisan paano makagiho-giho gid man ang aton nga mga olds, ang aton nga mga senior citizens. Gali kiti may man niya senior citizens nga natak-an niya maglagaw mo. Para sabi kay Maninay Sinchamorf, si Maninay Sinchamorf sobra na 65. Di kon palagawon mo sa kapatiro mo sa balay niya, mas i-prepare niya magtiner sila balay. Di ba? Muna da ang tirada kag ang aratsada. Ti mayon nga plano kag tikang sang aton sining gobyerno nga bisan paano sa luyag nga mga senior citizens nga makabanding-banding kag makalagaw-lagaw gid sa kadali. Iba na nga mga old citizen kasi nga lagaw tabi sa malls, kaon-kaon tabi. Gapangga na sa mga apo nila kung isa man mo. Sa kabataan nila. Karon tungkol sila pagpanugot sa gobyerno, tingamba sa atong gobyerno, sige, tugtanta ka mo, provided sunda lang ninyo ang health protocol. Ayos! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 12:24.
Pagbalik sa inyo sa para tuturang dugangan ta ang aton nga mga balita, report ni Loverboy, Action Mario Libaya, kagbalik ang report ni Action Alvin Graba, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo,
mamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Balik din sa ato sa pagpalakad Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:37 na. Mayong pagpanyaga dira kay Manang Sonia de la Torre Delgado. Hello lang sa kay Virgo September. Kag sa kay Joseph Pacifico daw sa banwasang San Enrique. Tamiayo lang si Mayor Gelson Tobilyara. Sa kay SB George Ignacio Deles, former Chief of Police John Trigue. Kag sa kay Jesse Malagan. Halina ang panamyaw kay Joseph Pacifico. Kay Vanessa Mayo da, mayong pugtulan dira. Kay Ananya Dolindo Alforte. Kay Toto Noel Amardera, kay Rowena Castillo de la Cruz. Sa Barangay 6, Porok, Masagana. Ga-monitor sila, oh. Sa kay Cristil Joy Hogilon kag sa kay Diding Alohamento. Ang panamyaw rin kay Jessica Hogilon sang Bacolod City. Kay Toto Ricky Vergara da baw nga monitor Toto Ricky Vergara sa Valladolid, Barangay Sagwa Banwa. Kay Maricel Arevalo Bindol, baw ara siya ga pamati man. Sige ang iban karon naman. I-check tang duga nato sa Maxi Balita. This time report ni Action Marlon na hinabaya si Loverboy. Balita gika sa Kapitolyo Provincial Anti-Drug Abuse Summit 2021 ginpatigayon drug-free province gidalauman ni Governor Lacson. Yaring report upon kay Action Marlon Ribaya. Action Marlon mayong ugto pre-screen. Nagtelepon ang mga opisyal kag miyembro sa agencies sa concern kung paggatap na sa illegal nga droga ang paghahambalan diri sa Negros Occidental sa siringgin patigayon nga una ining anti-drug abuse summit para sa mga 2021 pinatamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson, mga opisyal sa PNP, sa Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, DOH, DSWD, DOJ, araman ang liga ng mga barangay, Provincial Anti-Drug Abuse Council. Mensahe sang gobernador, iyagin siling ining pag-umpisa sang summit, pero sang same purpose kag determination para sa maayong palabuton sa mga pumuluyo, labi na sa mga kabataan. Okay. Kung maangkon ining ginahandom sa halos kalabanan nga mahiluway ang ila sa nga lugar, ila sa nga probinsya, illegal nga droga. Hambal sang gobernador, kung paglaom niya nga ang outcome kag resolution sa nga summit ang magadala sa
probinsya bilang drug-free Negros Occidental, pagi sa collective knowledge, sa expertise, sa dedication, sa commitment, ag firm resolve sang mga pumuluyo kon mga opisyal nga nagtampong sa saling summit. Yaman gin pangibulahan, gindayaw ya, gin-recognize ya ang ginpresentar nga report sang PIDEA kag Negros Occidental Police Provincial Office nga pagkita nga mayara sa 36.94% na ang mga barangay sa Bugos nga Negros Occidental ang gindeklarar bilang cleared sa illegal nga droga. Yari mensahe ni Governor Bong Lacson. This summit with firm purpose and determination that for the sake of our people and our children, we are going to make good of this avenue to fully explore and discuss all possibilities and the most effective strategies to eradicate the use and trade of illegal drugs in our beloved province. To all the stakeholders and to everyone present, may the outcome and resolutions of this summit bring about the prospect of a drug-free Negros Occidental, made possible by the collective knowledge, expertise, dedication, commitment, and firm resolve of the people present in this room. The success or failure of our campaign will be to a great extent shaped by what we will chart, design, and plan today. Kita ang mag-ugyon kag makipagbahin papason ang droga. Madamo ginasalamat kag abanse ni Grense. Ang mensahe ni Governor Lacson angot sa sining gipatagayon nga Anti-Drug Abuse Summit. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herwayaw na sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya. Update balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Si Abibik Salcedo Buendia sang Tabaw Valladolid ga monitor gid sa ato. Tamyaw lang kasi niya si Sir Carmelo Gatinao. Happy birthday kuno no? Nga nagahiwat sa iya kadlawan karon gid nga adlaw. John Rose Rolgab. So tiligid si John Rose Rolgab mo. Sige. Puwerte ang kominto mo do, mahuya man taba. Pamilya Hirota, ginatamya ka mo ni Janine Arabelo. Kay Banisa Mayoda. Para siya sa Minnesota State. God bless. Salamat, Gid. Para kay Teresa Quinto da. Abaw. Para si Teresa Quinto sa Lagrang Hala Carlota. Si Alcon Gonzales sa Paranaque City ga monitor man sa aton. Si Nene Fe Campaniel. Uy, si Maninay Nene mayong ugto da. Kay Homa Lomena. Kay Axoninho. Kay paring Ken na sa guys sa Tokyo, Japan. Pare. Musta ka da? Wag ito da. Sa kay Jane Hisolgon and family, naga-monitor man sa inyo diri palatuntunan. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati kag pag-monitor. Sige. Ang iban karon naman kay mahina ang kalaban. Construction next pa no. Sige. Ang arang kwan ngali ang mga taga OTTG naton nga mga kwan nga mga operator ga monitor gid sa aton no. Sa kay Jenny o si Sir Galida no ga pamati masa sa aton galanta sa aton sa Facebook live. Sabad ni bla ni kay Elizabeth William TD ni bla mo. Guba lang sang kuan nga paguba lang sang aton ding nga kuan no. Sa kay Andy Saludares da mayong ugto lang da kag mayroon nga pag monitor ha. Manadara nga pagpamati diri sa inyo pamati. Kay Rosalie Elizalde mayong ugto lang dara no.
Kay Sir Imbong Sir Imbong Jo Campo sa Maaw ara sa kaliu ka monitor. Si Ananya Dolindo Alforte sa Iloilo City ano ara man ka monitor sa ato. Salamat gid. Sige dira nga pag monitor sa ato no. Rowena Castillo de la Cruz Barangay 6 Purok Masagana. Sige, salamat gid ha. Teresita Quinto dira sa Lagarangala Carlota ti ara na sila permiga monitor sa ato no. Sa kay Sugar Spices Alba Honey Bee sa Barangay 7 mayong hapon ka kay Susan Gonzales. Sige. Halin sa report ni Loverboy Action Marlon Hinavaya. Balos ka report. Balik ka pa wala ka di Action Albing Graba. Ning wanted person no. Sa syudad sang Bago patay matapos nagbato sa mga operatiba sang atong sini kapulisan. Dari ang report follow-up ni Action Albing Graba sa sini nga report. Action Albing, mayong ugto, liwat, preskabak. Action, Eric, suspect mismo sa kasong murder dito sa Metro Manila ang napatay samtang gina-arasto sa mga kapulisan. Ini matapos ang nagbato sa mga kapulisan last year kagabi sa Purok Santa Rita, Barangay Dulao sa syudad sang Bago. Okay. Actually, ang natabo diri action na Eric sunod diri kay Ruyas Chief nga si Colonel Roger James Brillantes samtang nag-serve ini sang warrant of arrest ang mga katapo sang AKG wala o kun ining mga anti-kidnapping group gikan sa Campo Crame upo diri si Police Captain Adrian James Alvaitar sang RIU sa Region 6 upod na of course ang pila ka mga intelligence unit gikan sa NOCPO, BCP o kagasyudad sang Bago ang natabo diri suno kay Colonel Brillantes nga nagapadulong pagid lamang sa lugar ang inay nga mga pulis sinali na lang aksyon na Eric nga ginapalukpan ni Emmanuel Sampani. Amo ni ang si Emmanuel Sampani 51 anyos amuni ang plano kuntani dakpon sang mga kapulisan bangod man sa kaso murder dito man sa Metro Manila. Actually bit sang ilya sining sa mga kapulisan ang warrant of arrest against diri kay Sampani. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Alejandro Marquez sang RTC Branch 79 sa Morong, Rizal. Napitsahan August 25 of 1998 and reportedly suno sa report and base diri kay kay Colonel Brillantes nga samtang nagapadulong pagid lamang ang mga kapulisan sa area sang Barangay Dulao sa siyudad sa Bago, particular sa Purok Santa Rita. So diri kadto ang taning Purok Santa Rita diri ka gina-aksyon na Eric. Pagpadulong nato dito medyo layo mga ay hindi magnubo sa mga 10 kilometers padulong dito sa Purok Santa Rita gikan sa main highway sang Dulao. Diin diri action na Eric nga samtang nga nagapadulong pagid lamang ang pulis ining suspect sa murder nga na turn into victim. On board man siya sa isa ka Honda motorcycle. Sang nahibaluan sining pulis ang maaresto sa iya asos ka nagdalagan sa may katubuhan kag nagpanago sa isa ka puno sang mahogani. Diri na action na Eric ginpalukpan ang mga kapulisante wala sa may mahimo ang mga operatives kundi mag-retaliate after nga ginsugata sila sa mga lupok. And diri action na Eric patay on the spot ang ining suspect sa rape pero turn into victim matapos ka napatay sa mga kapulisan during sa isa ka matawag tabalang shootout natabo man kagabi alas 10 ang takna. Nakuha sa lugar sa insidente ang isa ka tatlo ka klase sang armas mo. Isa ka Colt nga 45 pistol. Isa ka 9mm arms core ini. May 8 pa ni isa ka magazine nga may 8 ka bala. Ang ikatatlo diriya nakuha man sa suspect ang isa ka caliber 38. In short, kung taon aksyon na Eric daw hindi mapadakop buhi kay armado ang ining
Damo sigli gun action Alvin, no? Damo man siya gan aksyon na Eric. And rason diri nga ang natabo diri suno diri kay Brillantes wala sang sarang mahimo ang mga kapulisan nga plano kung tani madakpan buhi and it just so happen nga sila ang ginpalukpan ang mga kapulisan ang ginpalukpan naka-retaliate patay sa operasyon. Pero alam ng pulis nga palukpan sila, hindi sila magbalo, alala na duplaan nila kagalang taon lang. Sa aksyon na Eric, in fact, kasunugan ni sa iya, i-check tani kung if this would be a legitimate operation granting nga ang mga operatiba gikan sa Campo Crame upod man ang operatives sa Regional Intelligence Unit sa Regional Office ang nagpadulong man mismo sa lugar for arrest to para sa pag-aresto diri kay Emmanuel Sampani. Why man nagkaroon nagpalupok ang pulis, why man siya napalupok una? Hindi man siya magpalupok kay nakita niya daw madugay nagali ni Kapanago aksyon na Eric kung man ang warrant of arrest 1998 pa. Ay kadugay na gina. Ti ano natasugong 2021. Yes. So 1998 more or less mga sobra duha ka dekada nga nagpanago. Mga 20 more than 20 years nga 20 nagpanago. years, yes. In short, that is why sang naibaluan aksyon na Eric sa mga katapo sang intelligence unit sang probinsya and at the same time sang regional ti nakalabot man sa national kay ari man diri kay nag-abot ang mga katapo sang anti-kidnapping group ikan sa Campo Crame so paagi sa gintingog nga puwersa sang mga kapulisan ay just so happen nga napatay ang victim aksyon na Eric. Okay. Ari ang pahayag ni Police Colonel Roger James Brillantes. They served the warrant of arrest to Emmanuel Sampani. During the service of warrant of arrest, the suspect reportedly on board the black Honda motorcycle ran towards the harvested sugarcane. Sensing that there is a presence of operative, so putukan niya mga operatives natin, then nag-retaliate naman ng mga natin, police operative. That resulted to the death of the suspect. And the police was able to recover the one Colt 45, pistol, one Honda motorcycle, one arms for 9mm, and several live ammunition and one caliber 38 revolver. Tatlo sir ka mga armas, caliber 45, 9mm, kag caliber 38. Tanan ni sir nakuha sa suspect sa murder nga naging biktima sa sining shootout. Yes sir, hindi ko na-report sa crime scene sir, sa suspect. Yung tatlo ka sir, na pusil, isa ka revolver, isa ka 45, isa ka 9mm na pistol. Considering this is a legitimate police operation, may salabton diri sir ang mga kapulisan granting ang ining wanted sang kasuguan na patay matapos nga sila una ginpalukpan. This will be evaluated by the Provincial Internal Affairs Service of Negros Occidental PIAS. If the police operational procedure was observed, the rules of engagement, if there is a violation, then we will evaluate muna yung rules of procedure kung na sunod nila ang rules of procedure. That will be form part of the evaluation and recommendation of the pre-judge investigator of who will conduct the motor of the case. Okay, Action Alvin, ang interview to, mo to ang isa sa mga opisyal sa PNP nga nagpatigayon sa operation. Action Alvin, please come back. Okay. Ni Colonel mismo, Colonel Brillantes. Okay. Nga sa karon ang iyan siniga hayo ang mga katapo man sang Provincial Internal Affairs Service to check sa karon nga kung bala ang ining natabo nga shooting incident kahapon o kuna kagabi isa ini ka legitimate operation sang mga kapulisan or not. And that is why nga dapat magpatigayon man sang investigasyon ang Provincial Internal Affairs Service just to check the veracity sang sining information kay nagbato aksyon na Eric napatay during sa shootout niya natabo kagabi aksyon na Eric. Amaning balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Salamat kina sa labing graba. Follow up sining shooting sila nagluntat kagabi dira sa area sa Bago City nga nagresulta gid sang subject sa ila sining warrant of arrest. Mayong ugto dira kay Mon Lisay kay Ace Diaz dira sa Dap Street, Barangay Lantad, Silay City. Thank you so much Ace Diaz sa imo dira nga pag-monitor kag pamati diri sa inyo palatuntunan. Kay Christian Rowada, Toto Christian Rowa, mayong ugto lang. Sa kay Badski Gardose. Mayong ugto dira kay Badski Gardose, ano? Monitor si Badski Gardose sa ato, no? Teddy Tokeri Sr., dira sa Barangay Sagasa, Bago City, baga monitor siya. Salamat kay Manny Lukyas da. Bawid lang mata kay Manny Lukyas ba? Paring ken ano siya guys ang Tokyo, Japan. Bawara siya. Vicente Similiano tiway niya unta to. Sign on to sign off ni. Ara siya sa Check-in Hotel. Transistor Radio ya. Gasigabong da. Pamati sa BBB. Salamat kid Vicente. Manong Vicente Similiano. Sa imo dira nga pag-monitor. Sakay Elmer Bailon Baron ba ara siya. Ga pamati gid sa aton kag naga-monitor diri sa inyo nga palatuntunan. Magabalik ay inyo sa nga palatuntunan when we come back. Balik ka report sa ato naman nga mga correspondent. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang pilihan pagdayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang pika. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Balik din sa ato kapag pangalagad, mayong hapon dira kay Domingo Guancia, boga monitor si Toto Domingo Guancia. Salamat gid kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Aga monitor man sa saton da. Salamat gid, no? Standby sa mga report gikas ato sila correspondent kay unahon ko na si Police Lieutenant Donnie Magbanwa ang atong primo, ang Deputy Police Chief sa Pontevedra. Very workaholic kag very energetic man nimo ang akon nga primo, si Kuya Police Lieutenant Donnie Magbanwa. Angot ini sa development to barang nga natabo dumduman itong shooting incident sa may sitio Pantaw, Barangay Pandanon, Pontevedra. Atong isa lang patay, duwa tong pilason. Actually ang away si Tugali duta lang mo muning budlay kung sabla kung damo ka propiedad. Kakonduta na ang paghambalan ang mga tao yaga pinatsanay gid konduta lang, even pamilya kati niyo parenti man ganing suspect niyo. So kung dumduman niyo to si Nilson Espadera amo tong una nga nadakpan sa follow-up operation sa Pontevedra Police. Pero sining karon lang lately ang development nga nagsurrender ang paryente sang isa sa mga suspect, ginakabi nga prime suspect gini mo. Ining si Pedro Uñas, kaya napatay to, parintiya si Ana Uñas. Mga pilason to si Georgeline Linagaw, kang isa to si Jessie Lino Dauban, no? Karon ang ining ginakabig do amugid ang Mayor Cutter, si Pedro Uñas nag-surrender, no? Ari ang confirmation report upod kay Police Lieutenant Donnie Magbanwa. Lieutenant Magbanwa, sir, mayong hapon. Mayong hapon, kuya. Taga-pamati sa Aksyon Radio. Yes, sir. Lieutenant Magbanwa, anong development sa kaso? Is it true nga nag-surrender ining si Pedro Uñas? Yes, sir, kuya. Balik pa hapon, mga alas 11:30 ng umaga na itong suspect natin na Pedro Uñas. Bali ito yung gunman. So, nag-voluntary surrender sa hapon. Tapos, nung kahapon mismo, bali, na-file natin siya ng kaso, no, na murder at saka 2 counts na frustrated murder. Okay. So, bali ang kaso na daw, kuya, bali solved na to. Okay. So sa pag-surrender ni Pedro Uñas, dala yun yung armas yung kaging gamit sa pagtiro sa mga biktima? Base sa aligasyon niya, kuya, pagkatapos daw ng insidente, tinapon na daw. Okay. So wala yung madala sa pag-surrender. Pero anyway, ang development is that good assault na considering ang duha ka mga suspect nga ginakabig involvado sa kaso na account yun na, in other words, na dakpan yung isa, kagining isa kahapon sang aga, voluntary surrendered. Yeah, okay. Anong latest development, medical bulletin sang duwa Lieutenant Magbanwa, ang ining mga pilason? Base sa informasyon namon, kuya, ng duwa nga pilason na operahan na naoperahan na. O, dira sa Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Ang pag-file nyo sang kaso nga murder kag frustrated murder sini mga suspect ni nakakuha gyud man kamo sang affidavit sa mga survivor, I mean sa mga pilason.
Oo, may ara ko yan, may ara. Aha, it's good to note, no? At least within pila, shall we say, mga inadlaw man, no? Kag nasulbar nyo man yung kaso, Lieutenant, no? Oo. Oo. At least, dasig ang inyong pag-responder, dasig ang paggatag yung solusyon sa biktima or especially ini napatay sa mga pamilya niya at the same time ini mga pirason. So again, Lieutenant Donnie Magbanwa, congratulations sa Pontevedra Police. Thank you very much, kuya. Okay. Salamat, Lieutenant Magbanwa, kag good luck, kag God bless. Thank you, kuya. Thank you. Okay. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si Police Lieutenant Donnie Magbanwa, ang Deputy Police Chief sa Pontevedra Police Station, si Norlin Oquindoho, gapabati dira sa may area sang Barangay Tangob. Salamat kay Norlin Oquindo, dira sa Barangay Tangob, baga monitor man sa klisaton nga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pag balikan ta kato sa ring nga mga correspondent. Unahon ta report ni aksyon na Roger Gotebo, wanted person nga may kaso nga prostrated homicide, ginaresto sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Yaring report ni aksyon Roger Goteb, line number 2. Action Roger, may hapon, pre-screen. Naman na makatapos sa kapulisan siyudad sa Sagay, nga isa ka wanted person kay ini kapangatuba sa kaso nga prostrated homicide. Mga alas 7 tagla sige lamang nga aga, Enero 23. Ang kapulisan na side sa warrant sa Puerto Section nagpadulong mismo sa Purok Cristion sa Barangay Rafaela Barrera sa nagidakop si Dito Api Itayab alias Payot. 38 anyos ang edad, may asawa kag residente sang Purok Kakahuyan sa Barangay Rafaela Barrera sa among siyudad. Suro sa report, pinagiman sa mando ka direktiba ni Police Major Albert C. Matapos nga nibaluan nga yara ang presensya sang amo nga wanted person sa lugar. Nagilayo naman nga nagpadulong sa mga area sa Day Police Staff Sergeant Jess Arnado sa warrant sa Pura Section, ang Police Non-Commissioned Officer sa warrant sa Pura Section, Daga Police Staff Sergeant PG Villanueva sa Intelligence Section, pudman ang kapulisan ang ila sininga bitbit ang warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Branch 58 sa siyudad sa San Carlos, nga ini ang permado ni Honorable Judge Moises Ginefras Sr. Ini may kaso nga prostrated homicide kag nakapit sa Abril 16 tuig 2004 botsilingon. Almost 16 years na nga nagpanago sa iya sininga kaso. Ini nga persona 24,000 ka pesos naman ang hatag sang korte nga panugot agon nga hindi siya makapiyansa kag makangkon sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa karon wala pa man siya makapiyansa kag karon parayon siya nga detinado sa bahin sang Sagay City PNP kag nagahulat-hulat ini nga makapiyansa aksyon Eric. Amo ni report gikan siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Roger Gutim, report gikan sa siyudad sang Cadiz. Nagadala sang area sang Sagay, Escalante, kag Banwa sang Manapla. Alis sa report na Action Roger Gutim, may Balosman nga report ang ato sa Central Negros, La Carlota City Correction, upod kay Percival Villamor, persona arestado sang La Castellana PNP, matapos ginserbihan man sang warrant of arrest, sa iya kaso naman nga homicide. Yari si Axel Percival Villamor. Line number 3 sa report. First by hapon, pre-screen. Yes, aksyon Eric, no? Ang La Castellana Police Station nagkandak sang Manhunt Charlie operation alas 2 sang hapon kahapon adlaw kag nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona diri sa Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel E. Bustamante upod ang alert team kag ang Warrant Section Division si Chief Warrant Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya
kag ang persona dakop diri ang 52 anyos nga si Jonathan Dalisay Idion alias Dolos kag pumuluyo sa barangay Sag-ang, La Castellana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest ginapanaog ini kag ginpirmahan ni presiding judge Honorable Joseph Gidon si Valencia kag presiding judge sang MTC branch 69 sang La Castellana, Negros Occidental kag malipit sa sadtong bulan sang July 14, 2020 kag may bail fix recommended ini aksyon Eric madalagan ini sa 12,000 ka pisos agud sa iyaman temporaryo nga kahilwayan. Karon ini ang suspect ara karon sa custodial facilities sang La Castellana PNP. Report live gikan diri sa Castellana PNP ang inyong aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat gid aksyon Percival Villamor. Nanay Tessie Nobleda ba gapamati gid sa ato no. Si Nanay Tessie Noble dara sa may SP Village sa Barangay Panokoy. Ginbaklan gini siya sang radyo ni Kagawad Peter may Noble. Kay naguba ko ng radyo tigreklamo siya. Nabakli ko biyan ni radyo kay hindi ko pamati kay aksyon ko sa aksyon radyo. Nanay Tessie Noble may na nga pagpamati no. Kay January Santillan, kumari ko, belated happy birthday man Ga-monitor man sila mo. Kay PG da. Ga-monitor man. Totoo PG, mayong hapon. Sige, bodo ka namin para tsaday kagarangkadan, simpo ko alang-alang na. Again, sa mga nagapapili, sa mga opisyales, miyembro sang Bacolod Press Club, sa mga nagapapili dira ang opisyales, good luck sa inyo tanan-tanan, ha? Si Boy Durante, Board of Directors, isa sa nagapapili Board of Directors. Si Action Edina Bosuti, nagapapili Treasurer sa Negros Press Club. Sige! Pagi sa sining palatunturan ang balita Banat Bulig sa Ugto, Sabado edisyon magatako temporaryo. Balik naman ini sa Lunes. Upod na sa inyo regular anchorman, Action Rex Peregrino Canto. Upod diri sa ating mga Patrol Unit Reporters in Action, ang nagpalagad karon nga hapon, Action Art, Action Alvin, Action Marlon, Action Eden, Action Percival, Action Roger. Podiri sa atong nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa atong nga IT expert Sir Elroy Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sila sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa siring palatuntunan, Action Rex Peregrino Cantong, happy birthday sa kay Komari Janet Cantong. Ay, kay Komari ko Janet Cantong, happy birthday gid. Halin diri sa imo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Kita karon niya sa Action Night Patrol. Last 9:30 to 11. Ako naman si Action Eric Magbaro na salamat gid sa inyong papamati. Standby na sa masunod nga programa. This is my life. Open na kay Aksyon Welma Sugaton. Magasunod sa dili gid lamang madugay. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio!